most of all, I'd like to assure you that every day we are praying for you, and we give you all our gratitude and all our appreciation. Kakabay pa nga, kamo ang tatapan man, unang tatapan sang Diyos, at sa iya grasya, kay kamo kinahanglanon gid labi na sa siningan nga Dios. Salamat gid sa inyo tanan. Amay namon kami nagapangamuyo, imuhilwayon kagiga pahilayo, kami tanan nabay mo nga pangapinan sa COVID-19 nga makatalaga. Kabayang ligan sanggug mamong gamhanan ang mga doktor, mga nurse, kapulisan, katanan nga pakigaway sa balatian. Ikaw ginamon panabing sinitanan, kay ikaw ang manubantay, wala kami ginakulang. Imo ginapapahuway, imo ginaatipan sa patagsang katalagman, bisan pa sa kamatayon. Wala sang kahadlok tungod ikaw, upod na mo. DYAF CMN Bacolod, Radyo Totoo, 11:43, ang kusog sang kamatuoran. Mo masuggest 40 minutos nga programa nga tulid nga magasaysay sang kaundan sang katilingbanon nga pagpamalandong sang mensahe sang Dios sa subong nga panahon sang COVID-19 nga pandemya. 40. Kaupod sang inyong alagad, Reverend Father Roy Christian Izogon, kag Reverend Father Chris Gonzales. Good morning, Diocese ang Bacolod. May aga sa inyo tanan. Kag sa tanan nga nagupod sa aton live streaming sa DYFCMN Bacolod 1143 kHz para sa aton nga isa namang kaprograma. Ang programa ninyo sa aga ang 40. Inialagad Father Roy Christian Izogon, kag wala ang aton partner Chris Gonzales. Kag-upod naton lang bilog nga pwersa sang DYFCMN Bacolod 1143 para diri sa aton nga episode sang 40. Gani aton nasugudan ining aton nga adlaw pagi sa aton pagpangamuyo. Ginoo, abri ang akon bibig, kag akon ba magadayaw sa imo. O makagagahom kag maluluyon nga Dios, itugot nga mag-ambit kami sang minatuod sa pagabanaw ni Kristo nga imo anak, nga nakabuhi ka nagahari upod sa imo, sa kaysan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan ng mga tuig sa mga katuigan. Amen. Sa ngalan sang Amay, kag sa Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Mga kauturan, kanami nga itong ibuksan ining adlaw pagi sa aton nga pagpakamuyo, kag ginahambal naton permino nga buksan ang aton bibig, no? Kag ining aton bibig may isa ka purpose, kagamo ang pagdayo sa Dios. Gani kita makabuhi bilang mga Kristiyano nga nagadayaw sa Ginoo pagi man sa aton mga binuhatan para sa sininga adlaw.
Espesyal nga edisyon ining 40 kaya atong kaupod subong ang isa natong ka-seminarista halin sa Sacred Heart Seminary. Kag siya isa man ka seminarista nga nanamian may huyog sa ginatawag naton pagtukar o kon music. Atong kilalahon mga kauturan, antes siya magsulod sa seminaryo, isa siya ka ang yaging kuha pagka teacher, no? Bachelor of Science in Secondary Education major in MAPE. Gani atong gina-welcome sa atong 40 studio, walay liwan si Seminarian Ricky Minerva Jr. Good morning, Seminarian Ricky. Good morning, Father Roy. Good morning sa mga tumanlanaw naton sa live stream kag sa radyo. Yes, kagkitagid happy no nga aga pa kaupod naton ang isa ka seminarista. Siguro masugod kita dira Ricky, kamusta ang pagiging seminarista? Saan kita nagsulod sa seminaryo? Yes, Father. I entered the seminary 2019. This is my second year already in the formation. Kag siguro sugod kita, paano mo yan na-discover ang seminaryo, no? Din mo na nabatian kag nga nagdesisyon ka magsulod sa seminaryo. So actually, tungod kay nagdako ko sa simbahan, Father. So, the seminary, the concept of a seminary is not new to me. Kay isang sakristan pa lang kuti, there are gatherings also nga dara ginaheld, and at the same time, I have a fellow sakristan nga mga nagsulod man sa seminaryo, and in fact, one of them is already a priest na the person of Father Emil. So, para sa ibalos ang ato mga tagpalamati kag sa nagaupod sa aton live streaming, ano nga parokya ka na bilong seminarian Ricky? Yes, Father, I'm from San Sebastian Cathedral. Tiyan mo nang obdanay ka mugali ni Father Emil, ano? Hambal sa aton nga research, no, nagsugod ikaw sa pagkuha sa pagka-maestro antes ka nagsulod sa seminaryo. Ano man niya nangin rason nga liko ka jutay? Because ang akon nga a dream of becoming a priest, Father, started already when I was young. Kay suno pa sa akon nga iloy gani kung pamakuton ko sa akon nga lula, my late grandmother, I would really answer nga mapari gid kuya. From the very beginning. Kay tungod nga ginaupod ako na pirmi magsimba siya. So growing up nga oriented ka bala sa simbahan. And then I was attracted to so kay tungod bata bala ng attraction bala physical things. So, namian ko sang puti nga bayo, sang pari, ang mga, kanang isang mga design. And, knowing nga cathedral bala, the grandeur of the place. And, at the same time, amo na inang singing. So, amo na ang mga orientation, siguro nga, nagpasugod sa akon nga, ng pagtawag sa akon sa Diyos. So kanami nga nagsugod ang tanan kung balikan mo sa isa ka lola, no, nga nagadala sa imo sa simbahan, no. Ti antes magsulod sa Seminarian Ricky, ano nga mga ministries nga nangin involved man kita sa simbahan? Nagsugod bala kita sa pag-serve dira, dinggid kita nagsugod? So, before ng sanggamay pa ko nang gina-endorse ko na pirmi ni mama to become angel na bala sa mga nang tawag natin na hosanistas sa Holy Week. So dira siya nagsugod tungod kay gamay pa ko, hindi pwede ang age bala kasi na may age limit. So dira siya nag-start. And then I became one of the cast of Taltal. Nang may mga barkada ka man nga katubo mo. And then, tungod nga ako ng mga pakaisa ng mga sakristan ni sila. So, kumbaga, natulod bala, kag na enhancement, tungod kay may mga tao nga nagapalibot sa imo. So, every Saturday, kung mag-meeting sila, nang gaupod ko na sa ila.
So ginhagad ko na nila pero hindi pa ko pwede ka-serve sa altar. So amba sa akon sa president ng upod-upod ka lang sa meeting. Kay eventually ano ka na, magdako ka na ng makasulod ka. So it happened ng grade 2 I think. Kag ng amo to father nag-serve ko as a sacristan for until high school. Mhm. And then ang ining ako nga huyog naman niya sa music began when I stopped here in the cathedral for a while. Ito nga nagsaylo kami balay nang nag-start kami sa amon nga lola, utod sa akong lola. So sa Florenceville, didto nang tungod kay wala kami ginaobra bala father, kagapangita ka sang imo nga usual routine. Nag-intra ko sa hindi sa Kristan tungod kay nahuya ko sa mga tubod balay ko bala didto. And at the same time mga parente man eh. Nag-intra ko sa choir. So dito nagsugod ang akon nga drive sa music. Nagsugod lang siya sa ano nang observe lang danay bala sa amon nga manugtukar. And nang doon nakita kong na-interest bala father. So kung wala misa nang nagakadto ko sa chapel and then nagka-practice ko dira weekends and kung summer weekdays I would spend most of my hours in the chapel. So basically nang self-study lang ito siya father nagsugod and memorize ka sa mga chords until eventually nga though na love mo na bala kag nang kumbaga kung sa mga subong pa nga mga pamatan noon do na-addict ka sa sina nga field. Ti kalabanan sa nakahibalo nga ti permi ka diga tukar sa katedral kag ti isa ikaw sa mga organista dira no. San una yan nagsugod nga do regular ka na nga nagatukar seminaryan Ricky? Nang actually father nang nagsugod siya nang ado ka ano lang guro nang out of emergency bala. Oo. Even though mayara na instances nga gakadakpan ko especially Manong Bong Delphine gatukan na sa 5:15 PM nga misa. So kung hapon nang nagatuon ko da kag oftentimes ginaakigan ko sa mga sakristan mayor ito nga hindi pwede na naghampang ko da sa organ. So ang challenge sa ako ni Manong Bong is to gradually nang tuon sang mga sambilog nga misa. So first ang challenge sa akon is nang danay ng entrance ikaw tukar. Dason si mana ng Ginoo naman at sa nga maubos ko ang bilog nga misa. So nang nagtubo sa akon bala ang awareness nga I have to do this katungod nga hindi lang niya katungod nga gusto ko pero gusto ko mag-serve dara sa padre. So there was a time nga Manong Marlon Tan nang siya nagatukar sa 6 PM nga masa daily nang he has to go abroad kay tungod man kinahanglan. So that gave me the opportunity to have a regular schedule. And at the same time si Manong Victor Decena nang nabudlayan siya sang iya schedule kung hapon ginhatag sa akon ang 4:30 and 5:30 nga mass. So dara nagsugod danay father. Ti subong nga ara ka na sa seminaryo paano ini mas na enhance sa
Seminarian Ricky aton love for music? Um, before sang ara pa ko di sa ano no, sa cathedral. Um, may ano ka na, may knowledge, pero inang ginasiling bala naton nga may depth bala father ng you are playing or accompanying out of love, not out of obligation, not mere ano ng display of talent. Nang pero inang makasiling ka nga ng ang imo nga paghatag sang imo nga talent is a gift that should be shared also. So unang natunan ko sa seminary father, you have to go out of your own comfort zone in order for you to give man father. Para sa ibalo sa atong mga tagpalamati kag sa nagaupod sa aton sa live streaming no, ang seminaryo nag-celebrate sa iya 75th year kag for your information no, si Seminarian Ricky Minerva ang nag-compose sa aton nga theme song. Kadto kita dira Seminarian Ricky, what's the inspiration behind the theme song? Yes, father. The special mention ko ginaman nga rector, very reverend Father Ronaldo Esquihano, kay siya gining nagtulod sa ako niya to make the music, no, kay very passionate gisa about music. And amo na nang actually he was pressuring me na to compose a song for the Jubilee. And so at first ano lang ko danay basi bala nang nagulpihan lang si Father Blau. But I made also the conviction in myself nga nang kinanglan gid man siguro kay tungod nga this is a very special event, not only in the diocese but at the same time sa ako man personally nga I was in the seminary during the Diamond Jubilee. So it was inspired by the core values, Father, of the seminary, the 5 core values. And dara ko naghugot no ng at the same time sa akon man nga personal nga experience sa seminary. So it's a combination of my experience reflected by the core values of the seminary. Sa atong ginatawag nga creative process no, can you walk us through paano ginasulat ang isa ka kanta kag paano nagaka-form ining mga nota, ano ato ginahimo Seminarian Ricky? Actually, Father, when I started songwriting, nang wala gid ko yan know-how kay nang widow lang ko mo tawag nila bala. Nang ginasipra ko lang. So, umana nang sang college ko, dito lang ko nakatuon sa akon nga formal gid nga music studies kay tungod sa akon nga course nga MAPE. So before nang tungod kay widow lang siya nang kung ano lang masulod sa ulo mo kamo na balahaw. Wala ko ga-observe sa mga technical things. So man nga I am very thankful man kay Manang Ting nga he was the one she was the one who guided me bala to notate the musical scores before. So sang pagtuon ko na sang gidya formal, aware ka na isang about na melodies and the lyrics. So ang first gid nga you have to, it depends man Father mo. There are times nga mauna ang melody, no? Gasulod lang sa imo bala and then mayra man times nga una ang lyrics. So oftentimes ang akon nga ginahimo maobrada na lyrics in order for me to base the melody on the lyrics itself. Kay para mag-jive sila Father. So and then after creating both,
na umanain isulat mo siya para hindi mo malipatan. And after that, ng harmony will follow. Kay tungod nga choral arrangement, kalabanan, tungod kay ara kita sa simbahan, Father. So, nang bisikal doon muna sila, Father. Na-mention mo nga kay ara kita sa simbahan, no? Anong element nga, anong factor nga naga-separate ya sang music nga hindi sa simbahan kag music sa simbahan? As we all know man, sa mga managtukar sa simbahan, there are norms that we have to follow. Liturgical guidelines when making a music. So, I have to ng pattern my composition based on the norms laid by the church. So, nang I have to be nang stricto kagid bala when it comes to composing, especially with the lyrics. Kay tungod nga nang you are teaching the people, somehow you are catechizing them through your music, Father. And then it's a way of a prayer. So hindi pwedeng nang mapataka ka lang sang obra sang lyrics and then kantahon mo lang, not like the ng secular or pop music yung bahala ka kung anong pag-express mo. In the church music naman niya, you have to be concise with the message. Kaya tungod ba sa may matandog ang mga doctrinal ng issues, Father. So it has to be checked also by authority. Ti ka nami nga ti ginabalanse na hindi lang ining melody pero may message sa which is very catechetical na. So far Sir Ricky, sa imong eksperyensya sa music, gaano ka importante ang ginatawag nga music para sa aton kabuhi bilang simbahan? Yes, Father. I often hear this sa mga sumilimba na laing gidyato kung may kanta. Kay makasimba ko yasang nami maayo maka pangamuyo ko sa mayo kung may ara kanta. And at the same time may ara man naghambal nga ay ano to? Nga nagsala kamo wala wala, Father. So hindi man malikawan. So ang sa ako nga end, ang music really affects our church life, especially sa worship, because amo ni sang naga-express sa aton ng as a church as a whole nga nagakanta kita hindi lang sa aton nga kaugalingon but with the people. Kamo na gani siling naton nga kung sa mga choir bala nang masiling silang lakan ng isang kanta takagina doon nagaupot sa aton nga mga anghel. So it's a supernatural thing. Music brings us to sublime, Mala Father. Nga ining music nang can drive a person's feeling toward worship. Kag anong ining music ning makapabag-uman sa iya at the same time nga maka-reflect sa iya nga kaugalingon, especially sa lyrics, Father. So kadamo siguro sa nagapamati man sa aton parents, young people out there nga nagasiling ti paano man ya i-develop ining inclination to music base iyati somebody born na iya sa music or it's a skill that is developed. Anong pagtan-aw mo na seminarian Ricky labi na gid sa mga aspiring musicians man ta? Based on my experience, Father, nang ginatun-an siya. Miski tuod masiling silang kay ti ang makita sang tao is the end na mo ng kuana bala ng human na. So masiling sila sa imo nga ng gabi ng gift ni sa imo.
That's correct also, but at the same time it has to be given time nga mag-practice. So sa mga pamatan-on o kung sa mga gusto nga magtuon sining music, especially sa pagtukar, nang you have to give time. Ako ganin nagapasalamat ko nga nang atayang age bala father nang na hulog ko sa amon nga huyog tungod nga nang I had a lot of time. Subong kabudlay na balaki tungod nga may mga lain ka mga occupations nga ginaobra. So music is my escape at the same time nang sa business of life. Kag nang tema na nang kinanglan gid siya i-moldahon ng tun-an kag dagaan sang tiyempo. Ano man yang role no para sa imo sang family o kon mga parents in a sense no sa pag-develop man sang talent sang aton nga mga pamatan-on. Ano ka crucial? How was your family supportive of this ang imo nga huyog seminaryan, Ricky? Yes, Father. Kung basihan pa kay Mama, do pa to karon na lang ko bilog nga adlaw. Grabe ka sa Very no? proud Mga balaw. mothers. And then, kung magsimba, sa una kung sa nga di pa ko sa katidra, dira gina sa mga schedule. Na, very supportive gid si Papa amo man. And even dito sa seminary, kada Domingo nga nagatukar kami nagakanta alas 6 ang aga. They would go there to attend mass. So importante gid nga ang mga parents nagasuporta sa ilang nga mga bata, especially sa mga abilidad balang tumalagsahon lang kag mapuslan gid. Kahit di nang kabalo man kita sa bunga panahon nga ang mga pamatan-on nato nagakahulog sila sa mga addiction, especially sa cellphones, sa mga online games. I would not say nga wala sila padulungan because there are some nga amo nila obra no, may mga gagain sila money out of those. Pero inang life skill bala father kay ang pagtukar or ang music is not just teaching you of how to play but also how to adapt life ng na sa akon nga experience father nga kung ara ka na sa down mo nang wala ka nakaduan nga iban nang music will be there for you nang di mo na gana experience mo nga isang iban nga tawo nang kung broken hearted sila nagapamati sila sa music nang kung happy sila nagapatukar sila. And that's humanity father no para sa akon nga we can express ourselves sa sining mga butang through music, and we cannot express the ng ultimate expression of our feelings nang kung wala ang music. So sa mga parents nga makita nilang potential sa ilang mga kabataan, i-encourage gid sila nga magtuon tungod kay makabuli gini ng psychologically, physically, kag emotionally sa aton nga mga bata. Sige. On a more personal note, Seminarian Ricky, kag inhambal naton, you shifted na from being a teacher, no? But at the same time, sa level ni isang mapin, no? Kaya dila ang music. Tapos nagsulod ka sa seminaryo. What was the defining moment? Nga nagsiling ka, I'll enter the seminary. Yes, Pats. I was already teaching in St. Joseph School Lasal on my 3rd year of teaching. So, pagka next year, ma-regular na ko tani. The defining moment was tungod na-realize ko nga a big impact gina sa ako ng family father. Kay during that time, during my first year of teaching, nakumpleto kami sa balay.
na nagpuli kami sa isa ka balay tanan. Kay tungod nga nakayo namon balay sa Abada, na ginrelocate kami. And then my mother for a long time has been gone. So nagbalik na siya 2016. And then do ka happy sang family bala father. And ang kung sa akon pa nang do ang longing bala nga gina desire mo sang una has been filled. So ang kalipay mo bala nga hindi mo matungkad nga nang hinunaanon ka mo, and then kompleto ka mo sa isa ka balay. Nang I was very happy nang nga amo na ang ako nga experience, and I can thank the Lord enough nga masiling ko nga ay nang matukar lang ko, sige lang ko tukar. Amo nang hambal ko una pads mo nga nang nanion ko pagid ang akon pagserbisyo nang, pero dako kulang para sa akon nang there's something more, I can give more kamo na bala padre. So I decided to think of my past nga dali lang gid duman nalipatan ko. So when I look back nang didto ko nagbalik sa moment nga ginapamangkot ko sa akon nga lola, maano ka, magdako ka. So didto ko na-realize father nga siguro I am called to the priesthood. So that is the turning point nga nagsiling ko nga testingan ko. So ini out of generosity, no? Yes, Kaayos ang Ginoo, nakompletang pamilya. What more can I give, no? Kag sila mo ihatag ko kagti amo ni ang pagsulod sa seminaryo. So from that point, Seminaryo Enrique, until now, no? Pila ka nakatuig sa seminaryo subong? Nang 2 years father. Are you happy in the seminary, no? And what keeps you in a sense, no, believing amo na ni ang ginapanawagan sa Ginoo sa akon? Yes, Pads. I am very happy, Father, sa akon nga state of life subong. And I can say nga this is the life that I would like to die with. The joy balang every morning when you wake up, seeing yourself in the seminary, amo ning nagapabaga pagit sa akon nga nang kay wala man ko gadali mo nang I am cherishing the moment that I am in the seminary because I know nga this is a lifetime. The commitment that I will be giving is for a lifetime. So it's just fitting to spend time being in the seminary. So ang ako nga mga consolations are mga simple lang mga butang ng nagapangamusta ako nga pamilya, and seeing them nga happy sila sa ila life. At the same time, ang ako nga relationships akong mga brothers and formators nga nagapakita man sa akon nga you are not alone. And inang mga encouragements bala sa imo nga ginahatag, Father. And of course, ang abiding presence ni God, especially sa mga prayers namon, especially my personal prayers, I can say nga nang I am in the right way. So, kanami sa atong conversation na Seminary Enrique, do hindi kita magbuy-anay, no, sa sining nga aga. Parting shots, no, message sa aton nga mga pamatanon, mga parents, kag sa mga nagapanumduman da nga magsulod sa seminaryo. Ang ako na nga mahambal for the viewers, especially for the young people, hindi gid kita magkataka nga magpangita sang aton nga desire, ang aton nga dreams, because I believe nga ining mga damgo naton sa aton nga kabuhi amo ning madala sa aton sa kaayuhan,
sa kalipayan kag sa katapusan amo ning makadayaw sa Dios. And sa mga ginatawag kag nagabatsyag nga dumay ara sila sang calling, do not hesitate to talk to the Lord and give time really to pray, and at the same time to ask other people no nga nang makabulig sa aton nga pag-discern kay ti amon ang bako kagina nga ang imo nga passion amo ginaya ang makatulod sa imo, makadala sa imo nga kalipayan. On that note, madamong salamat sa aton seminarista sa Sininga Aga Seminarian Ricky Minerva from Sacred Heart Seminary, Bacolod. Thank you, Father. Kag madamong salamat man sa tanang nga nag-upod sa aton. Good morning kay Pitimini Garcia, Tessie Flores Tamparong Segovia is with us, Tina Navarro, Helen S. Mila Ines Parcon, Nilita Licardo is also watching, Julie Mider, Maria Cristina, thank you so much for being with us. MJ Minerva, Brillantes, Angela Marie is watching. Good morning man kay Maturita Ferrer. Sister Ameline Paglinawan, hambalyan bayong aga sa tanan. Salamat gid sa imo padayon nga pagpaambit sa imo abilidad. You are a blessing and gift to the church. More power. Seminar Enrique. Also, happy Mother's Day. May gina-mention si Sister Ameline sa mga Iloy dira. Mila Ines Parcon, Ann Amido. Also may message si Sir Body Cricafort, no? Good morning, Father Roy and Father Chris, and the guest, Seminary Enrique. Also, Mary Jane Batuto is with us. Tina Navarro, I agree with Seminary Enrique that music can facilitate worship. Guidelines should be observed in liturgical celebration. And I hope this is true to all of the music ministry. Thank you man kay Ann Amido, kag kay Julie Mider, Mary Ann Malones Oribe, Ria Sabordo, Imelda Biacon, Malu Alvarez Tan. Good morning. Madamong salamat sa tanan nga nag-upod sa aton. Mga kauturan, sa Sininga Bayan kita magdulog sa pagpangamuyo, aton igampo ang aton mga frontliners. O Diyos nga mo namay, salamat sa imo nga pagtatap sa amon paagi sa mga frontliners na nagaserbisyo sa amon komunidad. Salamat sa imo pagpadala sa mga tao nga magaupod sa amon ka magapabatyag sang imong presensya. Proteksyon ni ang mga frontliners sa makalalit ng COVID-19 virus. Hatagi sila sang kusog, pabakurang ila pagtuo, kagatagi sila sang paglaom. Sila ang nagatindog para sa amon sa tunga sining kalamidad. Ihatag ang tanan nila ang kinahanglanon, bantayi ang ilang mga pamilya ka mga pinalanggat nila sa kabuhi. Himoa sila nga lagyan sa imo Diyos nun nga pag-ayo. Ginapangalan namon ni sa imo, sa ngalan ni Jesu Kristo, imo ang nakagamong Ginoo, nga nakabuhi ka nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig, sa mga katuigan. Amen. Sa Sininga Bayan, padayon kita nga ma-inspire pagi sining amon mga pabalong at tinaga. Yari na aton quote of the day. Ang aton nga quote of the day nagasiling haling kay St. John Marie Vianney, all that we do without offering it to God is wasted. Mga kauturan ka nami nga ining bago nga adlaw, bago naman nga tsansa sa paghalad sang kaugalingon. Kag hindi lamang atong kaugalingon atong ginahalad, pati ba ng aton mga talento, kagamoy na ang aton nabatian sa aton guest for today, Seminarian Ricky Minerva. Kag kanami nga ining paghalad nagaduso sa aton, hindi lang sa paghalad sa mga witi-witi, kundi paghalad sang bug-os nga kaugalingon. After all, love is growth in generosity, no? Wala siya nagalimit, kung nagadako nga nagadako, kung nagadako man ang aton nga paghigugma sa Dios. Gani, love is a response, no? Kag kanami nga hambalin Seminary Enrique, pwede na lang tani nga magtukar na lang siya mong, pero may ginapangayo pa kag may kulang pa siya kabuhi. Kag hindi lamang iya mga kamot ang iyang halad, kundi ang iya bug-os nga kaugalingon. So every day is an opportunity to grow in love by being more and more generous to the Lord. So madamong salamat sa inyong pag-upod sa amon sa sining edisyon sang 40. Wala ka akong partner
Father Chris magpaayo. Father Chris do medyo lain matiyag ni Father Chris dira, get well soon. Gani padayon kita sa aton nga pag-atubang sinibagong adlaw upod ang Ginoo. Inialagad Father Roy Christian Azogon, madamong salamat. Dili lamang sa inyong morning habit ang 40 mo masuggest 40 minutos nga programa nga tulid nga magasaysay sang kaundan sang katilingbanon nga pagpamalandong sang mensahe sang Dios sa subo nga panahon sang COVID-19 nga pandemya. 40. Kaupod sang inyong alagad, Reverend Father Roy Christian Azogon, kag Reverend Father Chris Gonzalez.